Nagpangabay si Iloilo City Traffic and Transportation Management Office Head Mr. Oldarco Garbanzo sa mga drivers nga dapat respetuhon ang mga traffic enforcers sa dalanon kag sundon ang batas trapiko. Inikasnod sa liwat naman nga wala pagrespeto sa mga drivers sa traffic enforcer nga wala nagsunod sa layi sa diin ginkomo sini kag ginhaboy ang citation ticket na ginhatag sa traffic enforcers bangod sa pagkuha sa pasahero sa hindi husto nga lugar. Dugang pa ni Garbanzos nga dapat man sundon sang driver ang batas trapiko kaangay sa husto nga loading and unloading area. Sa karon, plano sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga pasakaan sang sampaw-sampaw nga kaso ang bastos nga driver agud magserbe nga leksyon sa iban pagida. Report gikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauy nagpasa kampiyon na balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.